Ang Iloilo City Government magalunsad sang fuel subsidy program sa 1,700 ka mga rehistrado nga mga jeepney drivers sa Iloilo City. Sa post sang alkalde, si Mayor Raisa Treñas, ginsiling sini nga nakita niya nga isa ka dako nga concern nga may dako nga epekto ang konflikto sa Middle East sa mga ukon sa mga nagabug-os sang transport sector para sa mga drivers, operators, kag cooperatives, hasta sa ordinaryo nga mga commuters. Sigurado nga mabatyagan ang epekto sang pagtaas sang petroleum products. Suno sa alkalde, samtang wala pa sang na-fix diri, ila himuon ang masarangan sang city government paagi sa pag-extend sang subsidies. Sa idalom sang sining programa, makabaton sang 1,500 pesos nga balor sang petroleum products kada bulan ang mga drivers kag operators pinaagi sa ila tagsa ka kooperatiba. Base sa statement sang alkalde, ginsiling sini nga tuyo man nga i-expand kag ilakip ang mga tricycle kag taxi driver sa fuel subsidy program. Para sa mga tricycle drivers, ginakonsiderar ang 500 tubtob 1,500 pesos nga subsidy sa may mga lehitimo nga prangkisa. Kasunod sang meeting upod sa City Budget and Accounting Team, ginsiling sang alkalde nga na-finalize na ang guidelines para sa fuel subsidy program. Para ma-qualify sa sining programa, ang PUV dapat naga-operate sa ruta sang Iloilo City. Ang driver ukon operator kinahanglan nga isa gid ka residente sang syudad. Kinahanglan man nga may valid nga driver's license ang driver, samtang sa mga operators, kinahanglan nga may Certificate of Public Convenience ukon franchise. Kag ang PUV dapat nalakip sa validated master list sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukon LTFRB. Ang fuel subsidy coupon nga iga-issue mangin valid tubtob Disyembre 31, 2026, subject sa availability sang pondo. Ang Atipan Center, suno sa alkalde, maga-coordinate sa mga drivers kag operators angot ini sa coupon distribution. Dugang pa sa opisyal, ang pag-roll out sang sini nga programa magauntat sa tion nga makapatuman na sang policy ang national government para mapahaganhagan ang impact sang pagsaka sa bili sang petroleum products.